ginalauman ni Mayor Raisa Treñas nga magakooperar kag may maathang nga koordinasyon sa Iloilo City Government ang bag-o nga magapungko bilang pinuno sang Iloilo City District Engineer's Office. Ini matapos ang pag-relieve kay Engineer Roy Pacanan bangod wala sini nalabot ang qualifications sang Civil Service Commission. Sa interview sang Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorizal, spokesperson ni Mayor Treñas, iyaging pahayag nga dapat mangin committed sa transparency ang bag-o nga pinuno sang ICDEO. Iniagod nga mayara sang direksyon kag epektibo nga koordinasyon ng syudad sa pagtukod sa mga bag-o nga mga proyekto. Sunod sa iya, importante gid nga ang mga proyekto sa palaabuton, ilabi na ang mga flood control projects, mapuslan gid sang mga pumuluyo sang syudad. Importante gid nga mayara sang maathag nga communication kag coordination agud manikawan ang mga issue nga nagresulta sa mga uncompleted o problematic projects sa nagligan. And we also look forward to working closely with the next ICDEO head. More importantly, gusto naton masiguro nga ang tanan nga future projects once makompleto, once finished, mapuslan siya, magamit yun siya, kag safe siya sa aton sini nga mga pumuluyo suno man sa approved plans and technicals.